Mayong hapon, maulanon gali nga hapon, no? Sa aton mga kaaksyon sa subong man nga Biyernes nga edisyon sang This is My Life. Disyembre 23, tuig 2022 kita sa karon kag sa aton man nga mga nabilin nga mga inadlaw. Duwa na lamang kaadlaw galiho, antes man ang pagsaulog naton sang Christmas Day. Kag, siyam kaadlaw antes man ang New Year's Day. Sa mga ka-aksyon dira naton, advance Merry Christmas and advance Happy New Year. Sa subong nga hapon, maging kaupo ninyo talos temporaryo sa regular man nga Anchor Woman Tita Wilma Sugaton. Ina man ninyo alagad, inisiindayan. Yes, speaking of maulanon nga tiyempo, no, ang iba na nagahingagaw pa sang ilaman nga mga celebration, Christmas celebration, nagatawag ni Christmas party. Ang iban Thanksgiving party nga ginatawag. So mayo-mayo lang dira nga pag party. No, pag lingaw-lingaw man, no? Sang tagsa-tagsa iya ka mga individual, no? Kay normal sa tion iya sang holiday season, no? Antes ang pagsaulog naton sang Christmas gidya. Damo sa aton ang naga-celebrate Christmas party diri, Christmas party dito. No, para man nga kumbaga isa man ini ka pahalipay, no, labi na gid sa mga nagatrabaho sa kompanya and syempre sa mga empleyado, no, nga mahatagan man sang oras para iya nga makalingaw-lingaw man, makayuhom man, mapakita man ang abilidad, no, kay may ara kon ka isa nga mga ka-aksyon mga ka-aksyon naton nga mga abilidaran pero ti hindi mapakita kay gali ang ilang nga abilidad makitaan lang sa kada Christmas party. Sige, sa mga ka-aksyon dira naton nga subong naga-celebrate, no, sang ilang man nga mga Christmas party subong, halong-halong lang, sa mga naga-inom-inom, bisan totoro temprano pa ini, pero temprano man nga pahanumdom, hindi lang pagpatamaan. No, kung hindi na kaya, ayo na lang dadanay sang somebody nga mag-drive para sa imo, kay budlay na nga piliton mo gid ang kaugalingon mo nga mag-drive, subong pa nga naga-ulan-ulan, medyo madanlog ang dalan, naga-traffic pa nga daan. Sige, ano ba lang dapat natin istoryahan sa subong iya nga hapon? No, speaking of kagabi bala or kagabi, nabatyagan ninyo nga dugay, no, dugay sang gabi. So based diri gali sa gin pagwa man nga statement sang Pag-asa, ang Disyembre 22 amo ni ang pinakamalawig nga gabi, no, sa diri sa Pilipinas. Or ang ginasiling, no, longest night sang tuig. Mangud ginatawag ini nga December solstice. Inakon ang adlaw maglabot na sa iya nga pinaka southerly point sa kahawaan. So base diri sa astronomical diary sang Pag-asa, ang December solstice palatandaan sang una nga adlaw sang winter. Kung diri sa aton ti wala ta na iya. Wala ta na iya. Sa iban lang nga mga pungsod. Di ta lang pagpangarapon, no. Though tuod may iban sa ato may ari laman di ko, no, pero hindi lang. No, makulbaan kita. Ay honestly makitaan ta lang ng mga snow, pero kung typical nga maanhan ta na gina nang lang ma-experiensyahan na gid naton, basi bala mahinulsol man kita, na for sure ang iban ng mga pungsod nga naga-experience sina, naga-struggle tagani isang tig-ululan, naga-struggle tagani isang tamaan kay init, ayhan pa ang naga-snow. Sige, so ini ang nasiling ko na
palatandaan sang unang nga adlaw sang winter para sa mga temperate countries nga na record alas 5:48 sang kaagahon, no, kahapon ina Huwebes. Ang ginasiling bala nga do kalipot lang yan sang adlaw, no? Pero magpagkagabi dra nimo mabatyagan nga feeling nimo nga do dapat alas ano na ni nga kadulong pa Japon. Kay gali naglawig ang gabi. Amo na siya ang ginatawag man, amo na ginatawag nga December solstice or palatandaan sa una nga adlaw sang winter. Sa mga kaaksyon naton nga naga-experience sang winter, no, sa iban nga nasyon. Ate, kung kamo share man kamo diri kung ano inyo yung mga na-experience during winter season. Sige. 1:46 na kita Action Radio Philippine Standard Time. By the way, sa aton mga ka-aksyon, no? Bukas na nga aton nga text hotline para sa inyo nga mga messages sa karon nga akon man pagabasahon. Ang 0963-757-0874. Kag syempre, sa amon man nga Facebook page, ang Aksyon Radio Bacolod, no? Ay, by the way, ang amon gali nga, EFC, Energy Fans Club. I forgot kung saan sila nga nag 2 years na. But then, nag-celebrate man sila subong, no? Sa pagtipon-tipon. So, halong-halong lang kamo ha. Enjoy lang no? Enjoy lang. Kag syempre, salamat sa amon nga mga avid listener, no? Nabuo na ang EFC tungod man sa mga listeners namon, no? Nga always gid ka tutok sa Action Radio Bacolod from sign on to sign off. Ang iban nga silent listeners, silent listeners, but then continue lang ang pagtutok. Thank you so much man gadaan. Okay? Sige, halong-halong lang. Kung may sobra ka mo, ibilin lang di. Pati Sige. Ato na istoryahan karon, no? For sure, relate ni ang mga nagaululobra. Ang aton nga tips, actually din siya silingin nga, ng advice. Kundi do ka sort of pahibalo bala sa aton, no? Kung ano ang nagakatabo during holiday season. Di na tong aton nga money. Di na to ang aton nga 13th month. Di na tong aton nga bonuses nagkadto sa kada holiday season. So, muna nga aton nga istoryahan, diba? Kay for sure, batasan bisang Pinoy ang hindi bala makatulog. Hindi makatulog kung hindi makapanghatag. Honestly, bisan diin ka magkadto, no? Bisan diin ka magkadto, basta Pinoy ang imo yang kaupod, bisan wala na saya sang kwarta, pero kung may ara da siya sa mga something pagkaon or whatsoever, sa nakita niya nga may mas nagakinahanglan pagid, ito nga unya pagid ina kag ihatag. Amo na ang pinaka isa sa pamatasan sang Pinoy nga ginadayaw sang iban man nga mga nasyon. Magluwas abi nga kita hospitable, 'di ba? Walang nagabaton kita sa mga tawo. Bisan di taman kilala pero ginabaton ta sila Japon. Para balo kung anong ilang nga mga background. Dasig tayo magpangilala, kag dasig tayo mahulog ang buot naton sa ila. Amo na ang isa sa mga pamatasan sang Pinoy nga hindi gid ya madula. Kag always gid nakatatak na. That's why nga sa tiun sang holiday season, kung sino to ang daw medyo may damo-damo, didto nagapropawala nga magsiling, wala gid tada. Kung si Action Eric pa. Sige So ari ho number 1 naton nga gid ka kadtuan, no? Kadtuan ariyo ehemplo naton is the 13th month. Diin nagakadto, number 1,
Di sa mga single pa ni kung kaisa or mga nanay, tatay nga may edad na kag syempre ang ilang nga mga kabataan is professional na. Di may mga ginmaninayan sila, ginmaninuyan sila nga mga bata pa. Ang iloy sang ang iloy sang ila ginmaninayan. Ote, hambalon nga, kadto to kay maninay kay may ara to sa ihatag sa imo. 'Di ba? So muna siya, syempre ga preparar man si ninang kag si ninong. Isa sa kaladtuan sang 13th month. Ang ikaduha, syempre, amo ni gani maghambamba lang tatuod, wala gid ko kwarta, wala gid ko bilin, pero pag abot sa Christmas, may ara sang handa sa lamesa. No? Kay ginapreparahan gid ang Noche Buena kag Media Noche. Hindi man na sila nga nagabongga-bongga gid ikaw, pero makitaan bala nga may ara ka sang ginplastar sa lamisa nga pag abot sang alas 12 sang tungang gabi, may ara ka mo sang bugtawan kag kaunon. 'Di ba? Ang problema naman galing aring ikatatlo. Kay bisan ano kuno ka preparar nimo, daw halin gini iya January up to Disyembre. Mabaton mo gid ni siya kag kinahanglan mo gid siya i-priority, no? Ini ang utility bills. No? Din ka pa ayhan nadugangan pa na sang una, ano lang na suga kag tubig. Subong, may ano pa? May internet pa. May cable pa. Ano pa gadang other nga ginaanhan? Ang load. Galing kay subong do. Hindi sila mayugid ano sa ano mga kabataan subong mas prefer nila data, no? So, same lang Japon Yung mo ng mga balayran kung magsiling kita utility bills nga hindi madula, no? Bisan Disyembre na wala sang break. Ang ikaapat, ari isa man ni ka dulumdumon, no? Kay maghambal gani 13th month ati 'di ba nagasunod dira nagapanghulam ikaw or nagauso man nga may nagapautang dira sa inyo sang ham or ano pa ganyan man mga palaman abi ni ho, no? Di mag-abot lang ang 13th month bayaran. So amo nang ikaapat, utang nga kinahanglan bayaran. So magluwas sa utility bills, may ara ka pa sang utang, no? Kadtuan man sang 13th month. Pero may mga tao man yakon kaisa nga hindi sila ya mahilig sa pangutang. So somehow may iban nga mga ano diya ng free from this, no? Ang ang utang nga kinahanglan bayaran. Ang ikalima, ari sa mga mahilig sa material nga bagay, bag-o nga kagamitan. Di bakit malipay kagid man tuod mo nga may bag-o ka dira nga mga gamit? Pero kung manhan mo na gani nga kadako gali sa imong balayran, dumay nulsol ka man gamay ay. Pero hindi malikawan, no? Mayroon akong nadagaan mula na sa paraffol. Pero kung ginbakal mo gid siya or ginutang mo gid siya, amo nang burubudlay. Pero okay man ina siya, no? Okay man ina siya kung magbakal ka sa mga bag-o nga gamit as long as nga makaya sang budget. Hindi pagipilita kung hindi masarangan. Kay amo na ang nagapabalda gid sa aton. 'Di ba? So amo nang mga aton ginapang always gid ginahimo sa kada magabot ang 13th month. Sige, 1:55 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yadto ang siling ko gani, hindi man siya tips, kundi ginapabalo ko lang sa inyo kung ano permi ginakadtuan sang aton iya nga mga bonus nga mabaton sa kada antes pa iya ang pag-celebrar naton sang adlaw sang Pasko. Sa akon nga pagpanubalik, standby sa aton nga mga ka-action kaya akon pagabasahon ang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma.
To all Action Radio Bacolod listeners and viewers, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Team Benitez with love from NZ. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tiyon na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB Action. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Okay, pabalik diri sa aton programa. This is my life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. Sa mga ka-action naton nga naga-monitor sa ilatag sa ka mga transistor radio and syempre sa Facebook Live. Si Ma'am Niliana Sabran Hambaya, good afternoon action. Naga-monitor kami diri
sa may barangay Tagok sa Purok Manga, syudad sang Kabankalan, sa Bran family. God bless. Salamat gid. Si Ma'am Cecil Bekbek, hambay mayong hapon, watching from Yellowbell, Binubuhan. Salamat. Sir Eddie Lawus ko naga-monitor man ho with Nanay Isabel. Sige, thank you so much, gid. Sa kay Mildred Seneres ang bago sa Drabermillo, Imio Morena Toquillo sang Lunoy. Sige, salamat. Ma'am Veronica Santillan Manukan. Ma'am Veronica, wala ikaw nakalagaw? Nag-celebrate ang EFC? Or ba si ara man ikaw dira? No? Naki-ano ka lang din? Naki-sideline? Naki-sideline? Anyway, salamat gid no? Sa mga ka-action naton, sa mga nagpadala man sa ilang mga messages diri sa aton text hotline. Si Sir 197 Hambalya. Si Ma'am Yolanda Pasamante gidayon, no? Ang imbukada sang akon iya nga mabasahan subong, no? Greetings through amon text hotline. Ambay naga-monitor ko diri sa programa mo, This Is My Life. Yolanda Pasamante of Bago City. Salamat gid. Sige, thank you so much gid sa imo, Ma'am Yolanda. Para nga pag-monitor sa may syudad sang Bago. Si sino ni? Sir 668 ang baya tita we. Si Inday Ann lang danay subong ha. Now, good PM, Merry Christmas, Advance Happy New Year. Greet ko lang sa apat ko mga kabataan. Si Glenn Den, si Glenn Jr., si Jeline, kag si Glenn na Den, and my husband Glenn Senior. We love you. Sige, thank you so much, Gid. Sa inyo nga pag-monitor. Last na lang ha. Last danay karon subong gali no, para sa aton nga pagbasa man dayon sang isa ka sulat diri, okay? Sa kay 3391, good PM tita way, ngayo ko tani Paskwa. Ngayo ka Paskwa, ang problema kay amo to koy biskwit di. No? Sige, gapamati sila ko no, always gid. Sige, thank you gid sa kay 3391. Thank you sa imo nga pag-monitor subong iya nga hapon. Alas 2 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Tita Wilma sa This Is My Life. Aton nga letter sender subong nga hapon nagpatawag lamang sa kay Bernadette. Si Bernadette ang iyang background. Syempre, ang siling niya diri is siya ng laon. Sa aton nga terminolohiya, laon siya. Meaning wala siya nakapamana. So, sige, ari ang sulat ni Bernadette na nagasiling, Dear Tita Wilma, Tita we, kabay, ngayara ka sa maayong kahimtangan, agud nga mas madamo ka pa sang mabuligan, sang may mabugat nga mga problema sa kabuhi kaangay ko. Tita we, tawga lamang ako kay Bernadette, isa man sa maukod nimo nga tagpalamati sa imo programa This Is My Life. Abi mo tita, ginabudlayan na gid ako. Tungod kaangay nga bit-bit ko ang kalibutan. Bisan single ako, kag wala sang kaugalingon nga pamilya. Sa nasiling na laon ako tita. Inabangon nakatutok
ang akon nga atensyon sa akon pamilya. Tungod sa akon lola, nanay, mga utod ko, nga mga pamilyado na, apang sa gihapon sa akon nagasalig. Ano abi kay maayo ang trabaho ko sadto tita. Gani sila nagasalig sa akon. Tubtob nga bisan ako tita sa kaugalingon ko dugin kalimtan ko na. Kag halos wala ko na nagakasapakan ang mga nagapangaluyag sa akon. Apang natabo tita nga naglabay ining COVID-19 pandemic. Isaman ako sa naapektuhan sa trabaho tungod na dula gid o nadulaan ako sang obra. Kag ang natabo, wala na sila sang may masaligan pa sa akon. Ang mas masakit pagid nga hitabo tita, tungod bisan ano ko pa nga pagpangita, wala gid ko sa may nakit-an nga stable nga obra. Padamo na ako sang utang subong, kag nagalibog pang ulo ko kung paano ko ini mabayaran. Isa pa sa ginakalain sa buot ko, kay bisan puro pangamusta man lang, gikan sa mga utod ko, daw halos wala gid ako sa may nabaton. In short, tita, wala na sila pakialam sa akon. Sa ini nga hitabo tita, nakapanghuna-huna ako nga kung makapangita ako sang obra, hindi ko na pag-i-shoulder ang tanan. O kung nabalang ako tanan ang mabulig sa mga utod ko. Nga may mga kaugalingon naman nga pamilya. Gusto lang man siguro nga kaugalingon ko naman ang akon hatagan na pagtamon. Tita we, ang akon nga lola, kag ang mga ginikanan ko, sunod-sunod ini sila nga nagataliwan. Sadtong grabe pa ini epekto sang COVID-19 pandemic. Gani sa nalantaw ko, kung makapangita gid man ako sang obra, medyo mangin mamag-an na ang akon nga bilit-biton. Tungod, kaugalingon ko na lamang ang ibutang ko sa maayo nga sitwasyon, kaghatagan pagtamod. Ang akon lang tita, since sa kadugayon bala nga ako ang nagabulig, ang akon desisyon ay husto man, Tita we, salamat gid sa pagbasa sa akon sulat. Kabay, nga mahatagan numan ako sang advice. Ang tagpadala, Bernadette. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:09 na kita. Amuyan to ang sulat ni Bernadette. Hindi ginamalikawan no, sa mga pamilyang Pinoy. No? May ara gid isa sa members ng pamilya nga siya ay nagaabaga sang tanan. Swerte mo na lang, no? Swerte mo na lang kung ang pamilya nimo is nakita man ang importansya nimo, no? Nga nabalang nakita nila nga ikaw na lang tanan, halos ang mga galastuhan, ang mga tanan-tanan dira ultimo bakal sudan sa imo padyapon. May mga utod nga makita nila nga struggle sa part sang ilang nga magulang or sa ilang man dira somebody
isa sa ilang utod, di ba? Nga naga tinguha para iya nga mabuhi ang pamilya. Pero nagatry man sila nga makahimo man sila sang gamay nga ambag. Sige So, amo na ang aton nga istoryahan karon. Nasala ko. Madiritso na ko tani. Sige cut ko lang danay ha, sugpunan ko lang na karon sa akon nga pagpanambalik. To all Action Radio Bacolod listeners and viewers, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Team Benitez with love from NZ. Hoy pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB action na! This is My Life. Okay, babalik din sa aton programa This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod ini si Inday Ann. Nautod gigina nga kon nga istorya. Tapos subong nalipat na ko kung ano isumpon ko. Well, anyway, sa aton iya nga letter sender sa subong nga hapon sa kay Bernadette.
speaking of ang ginasiling balang breadwinner, no, sa pamilya. Hindi ginaya malikawan sa pamilyang Pinoy kay may ara kita nga ginatawag nga sa iya tanan nagasaling. O galing sa part ni Bernadette, do medyo nasubrahan. No, do medyo nasubrahan. Lang feeling wala ka man wala ka man tawag ni nagaisip sang imo nga bulig, diba? Wala ka man nagaisip sang imo nga bulig, pero ang imo malang bala konsiderasyon malang bisan nga panumdumon ka malang dira. Kamusta ka na na? Pasensya gid wala gid kami maihatag sa imo. O kabay ara ka lang sa mayo nga panglawason. Kamo na bala? Na at least nagaampo nga wala siya sang kwarta, pero ginapray niya ang ikayong lawas mo. Pero ining natabo ya kay Bernadette daw ka subo man. Subo pinsaron nga despite sang iya nga tinguhan, halos hap-an niya ang tanan nga obra, tanan nga mga obligasyon para lang nga maihatag sa iya nga pamilya, bisan ang iya nga mga utod pamilyado na, pero siya sa gihapon ang nagasuporta. But ang natabo sa nadulahaan siya sang obra, halos wala man lang siya ginsapak. Ano kalain, di ba, sa part ni Bernadette and even sa mga ka-action man nato nga nag-experience sini nga sitwasyon. So sige diri ko anay sa pagbasa sang mahatag nga advice ni Tita Wet. Mayong hapon sa imo Bernadette. Kag abi mo Bernadette, nagadayaw ako sa tam-an nimo ka buot sa imo pamilya. Bangod pati imo mga utod. Bisan may mga kaugalingon nga pamilya, pero ikaw sa gihapon ang nagsalo sang obligasyon nga dapat ila na ya katungdanan. At syempre may pamilyado na sila gani. Sa paglantaw ko, do pareho lamang ginkonsinti mo sila para mangin sorry for the term, no? Para mangin tamaran. Tungod pati kaugalingon mo, ginpabayaan mo na. Para sa akon Bernadette, tama lang nga hindi mo na padayunon ang sadto imo ginahimo para sa imo mga utod. Kung mapalad ikaw nga makapangita sang trabaho sa liwat, makakita ka dira sang duro dako-dako nga income, tutuki hatagi atensyon ang imo ya kaugalingon. Hindi pa man ulihi ang tanan, for sure makapangita ka gina sang maayo nga trabaho. Subo nga matamat naman nagbalik, daw tuod nga may ara pa kita sang pandemic fever, di ba? Pero somehow ang mga 'di ba, makita naton amat-amat naman nga nagagaboom ang aton nga economy, no? Ang iba naton nga mga ka-action is nakapangita na sang trabaho. Kaya ang isa pa Bernadette, wala man na iya sa edad, no? Kung makapangita ka sang somebody, no, sang lalaki nga magapalangga sa imo sang matuod, bisan pila ng imo nga edad, nga makapahalipay sa imo. Gani hindi ka dapat magkasubo. Ang ginasiling gani, tubtubuhi kita, may ara kita sang paglaom, kag may ara kita sang kay gayunan agud nga mangin malipayon. Ipangamuyo lang. Ipangamuyo lang ang tanan. Despite sa imo nga mga sacrifices, despite sa ginhimo sa imo nga mga utod, kabiga ina nga past na sa ulihi, kung malapuwasan mo ina, mayuhom ka na lang. Pero ang ginasiling nga leksyon, hindi na pag-ihimo aliwat, kay nabalaan mo na kung ano ang ilang nga pamatasan. Kung magkinahanglan, in kaso gud man abi makapangita ka sang obra, kag tapos amo na siling naton medyo dako, kag daw mapalapit-lapit naman sa imo,
ibangkutag danay kung daw ano nakakinahanglanon. Hindi na sila pagsumbata ano tawag na, ibasulo no pa sila nga sang wala ko. 'Di ba? Hindi na pabayiin na lang, no? Si Lord na nang bahala sa ila. Basta paraya sa imo, ikaw ya mismo improve sa imo kaugalingon. Sige, saliwat sa imo Bernadette, thank you so much. Okay, basahan nato ng pipilaman ka mga nagpadala sa ila iyang messages. Hambal ni may i-refer si 9408. Well, kung obra na pangita ni Bernadette, tawagan niya ang number ko. Sige Thank you so much, Gid. Si 7630 hambalya. Good PM si Laila Nigalia, taga Minuyan, more siya, no? Naga-monitor siya sa ilang kwarto. Nagapamati siya, sumukay nga ulan-ulan to. O gani ka ginado. Doon natamad man ko magbangon. Kaya ka nami isang isang bugnaw, na? Sige. At sige, si Sir 956 naga-monitor lang sila kuno sa may Antulanga. Sige, thank you so much, Gid, sa inyo nga pag-monitor subong nga hapon. Kag salamat man sa nagpadala sang ila nga mga advices, no, sa aton nga letter sender. Sige, check din naton sa pihak. Sa pihak, Gid ya. Okay, si Panoy Siloso Hambalya, pareho ta Bernadette, try lang pangamuyo kay may para gina sa imo. Diba? Hindi magdula sang paglaom. Sige, thank you so much, Gid. Si Ma'am Teresita Batik-Batik Swala, good day, Miss Ann. Good day man dira sa imo, Ma'am. Kag salamat, Gid, sa inyo nga pag-monitor sa subong hapon. Sige, may iban pa nga nagpadala diri. Si Ma'am Vanessa Mayo. Ma'am Van, mayong hapon dira si mo and Merry Christmas. Hulat lang ko di Char! Pate Anyway, thank you, Gid Mama. Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo. Dira sa may Rochester, Minnesota. Okay, si Natalia De La Cruz. Nagpamati man sila kung sa may Puente Vedra, sa may Barangay San Isidro. Sige, salamat, Gid sa inyo nga pag-monitor. Last lang nyo si Sir Raymar Beranyo Lingoste, naga-monitor from Barangay Hagimitla, Carlota City. Ang iba nga portion sang Bacolod and Negros Occidental i-experience subong sang ulan-ulan. So, take care. Halong-halong, Gid Okay, para hindi ka mo mag-batsyag dira sang siburo. Siburo, gidyang term. Sipon, kag ubo, no? Kag lingin sang ulo. In short, pagkadugay, hilanat ka na. So, dapat maghalong-halong. Okay? Sige. Saliwat, salamat sa nagpadala sa ilang mga messages. Kag sa kay Bernadette, no? Naga-monitor ka subong. Thank you so much, Gid, no? Madamo ang nakarelate sang sini nga istorya, no? Kag nagpasalamat gid kita, no, sa imo tungod sa imo kaisog sa pag-share sang sining kay talagsaning naga-share usual ning mga naga-share ni na balang may kaisog na gid sang buot, meaning do pila na gid bala ka ka tawag ni hitabo nga nagsigisigi na lang gid nga doon di na gid nila mapunggan kag nangita na lang gid sila sang may mapautwasan. Pero imo nangisog ka, isa ka sa mga nangisog. That's why I am proud of you to share your story here in This Is My Life. So thank you so much, Gid Bernadette. Kag salamat man kay Tita We sa paghatag sang advice sa aton letter sender sa subong hapon. Sa mga ka-aksyon naton nga may ara man kamo sa mga problema dira, pwede gid kamo makapadala man sang inyo nga story no? Padala nyo lang sa kay Tita We. Pwede gani nga kamo mismo makadto kamo diri sa estasyon sa Aksyon na Radyo para maghatag sa inyo
naka-envelope, no? Nga letter. Sige, alas 2:25 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Sa akon nga pagpanumbalik, standby sa aton nga mga ka-action para sa aton iya nga horoscope. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Hello everyone, season's greetings to each and everyone from me here in the US to you there in the Philippines, especially in Bacolod, to all ARB staff, to all my family in Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, family Di Alagdo and Refuela, Torino, all AFC and ARB family, wishing you all a Merry Christmas and a fruitful and hopeful New Year of 2023. God bless each and every one of us. Sabi na kita. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Okay, si Mama Lilia Anilado, hambal yung mayong hapon naga-monitor lang ko diri. Sige. Sir Ray Flores Baryoga, enjoy gid siya ko no.
Te, wala kita da. Mati Sige, salamat gid. I know gid nga mag-enjoy ka mo. Sa duha ko palang naka-beautiful nga mga upod sa News Center. Na? Si Action Eden kag kay Action Dorel. Ma-enjoy na kamo sa mga kadungulan sina. Sa kay Marcos sa Salibio, hambay mayong hapon. Tamyaw ko lang family sa Salibio kasang Halandoni sa Barangay Aranda sa Hinigaran. Salamat! Ma'am Diding Alomianto, thank you so much man. Kag kay Ma'am Virgie Olpinda nga always gid naga monitor, na? Kag kay Ma'am Rochelle Fulgencio. Baw, si Inday at Yakim, Eriman, ano man ikaw? Ano man nakitaan ko to nga, ano mo kagapon mo? Nga post. Sige subong wala ka na naguya-huya atiya. Sige Thank you gid sa liwat sa inyo nga pag-monitor. Si Sir Joe Art Mandage Tones. Thank you so much man. Okay, karon naman ang iba ninyo nga mga messages. Kaya man diri ko danay sa aton first part sang aton iya nga horoscope. By the way, sa mga nag-celebrate sa ilang mga kaadlawan, happy birthday sa inyo. Sa subong man nga adlaw sang Biyernes, Desyembre 23, 2022. Okay, danay lang. Di na ning akon nga ano ni. Di na ning akon nga intro sini. Hindi ko na makitaan. Okay, dali lang gid kay may ginapangita lang ko. While may ginapangita ko, tamyawon ko na lang ni Danay ho. Si Ma'am Raquel Villafuerte Martinez, hambalyang mayong hapon lang action an. Naga-monitor lang ko diri no? Naga-monitor siya kuno from Tasoy Farm sang Purok sa Barangay Alanghilan. Oy, salamat gid sa inyo nga pag-monitor dira sa may Alanghilan, ma'am ha. Maranda nga pag monitor, no? While pahunay-hunay, no? Subong iya nga hapon, no? Iba ni siguro nagatanok ng sila mo. Nagatanok po na. Nagutom ka lang an. Lain ang istorya. Pero namit di ba Action El Rey? Tinanok nga saging, Action El Rey. Tinanok nga saging. Ma'am Sir El Rey sa diin. Wala nagambalang kuya. Basta maulanon ang tiyempo na magkaon sa nga mainit-init, no? Mga gintanok, like tinanok nga balinghoy, tinanok nga saging, ano pa nga klase tinanok? Kamote, di ba? With kape. Pero pas lang ko danay sa kape. Tubig-tubig lang ta danay. Di ba? Sige Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:33 na kita. May ginapangita ko kay nautod ang akon nga pag gali kagina. Ang pag kopya ko sa iya, nautod. Di, wa ko nakita kung ano ni siya klase ni. Sige. Well, anyway. Unahon naton sa mga Capricorn. Ang sa mga Capricorn na tawo Desyembre 22 tubtob Enero 19, hatagan atensyon ang iban nga mga bagay nga mahimo makabulig para iya nga matuman ang imo mga handom. Tanan nga mga ulubrahon mo subong nakatuon ina para nga malabot nimo ang maayo iya nga futuro. Mahimo nga sobra ka kapokus kag may mga bagay ikaw nga malimtan. Ayaw gid pagkalimtan. Kung pwede balik-baliki sa imo kaisipan. Pwede gani isulat mo. Sige sa mga Capricorn dira. Lucky numbers 5, 14, 28 and 40. Indigo is your lucky color. Para sa mga Aquarius na tawo Enero 20 tubtob Pebrero 18, Aquarius hindi ano dira ang tawag ni hindi dira maghalay pagdibdib
Hindi pagsupta mga kalain sang buot. Kaya man kung hindi mo na makaya, magulpi lang na lupok, bulkan gina daw. So, dapat hindi mo pagpatamaan. Ipabilin nga, mangin cool ikaw. Despite sa nudra nga mga kalain sang buot, home na lang na, no? Normal na sa mga tao, no? Nga makapalain sang buot sa imo. Pero normal lang na yan, nga kinahanglan mo man nga mag-adjust. Sige, sa mga Aquarius dira, lucky numbers 11, 12, 30, and 37. Red is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces na tao, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Pisces, may ikasarang ka nga pangunahan ang tanan. Pwede ikaw mangin leader. Gani, imo man nga malampuwasan ang anuman nga hangkat sa ginhatag nga obligasyon sa imo. Basta mangin mabakod lang ikaw. Sa mga Pisces, lucky numbers 9, 23, 36, and 42. Blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries na tao, Marso 21, tubtub Abril 19. Aries, pinaka-importante gid bala ang pagplano. Ang paminsaron mo kung ano ang imo iya nga mga himuon para malikaw ikaw. No? Malikawan nimo nga mag-uyang lang sa nga oras or tiyempo. Kag basi bala may mga oportunidad nga naglabay nagali sa imo, hindi mo mag-grab tungod nga ang imo dra nga mga ang imo nga mga supposed to be himuon is wala nimo na planuhan sang maayo. Sa mga Aries dira, lucky numbers 10, 22, 34, and 45. Purple is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, na tao Abril 20 tubtub Mayo 20. Taurus, hindi na magmangin alamon. No? Kung hindi ka kahibalo, maayo bulig or ni gani tun-an ina sang maayo. Try to research. At least bisan pa paano kung hindi mo gid man mahangpan ang tanan, somehow ka nag-research ikaw, may ara ka sang may kuha bisan gamay lamang. Kaya lang hindi ka dira mag-stick sa amo na nga bagay nga nag-loading ka na lang dira kay wala ka nakabalo kung anong himuon mo. Kaya ti wala ka nag-research, okay? Sa mga Taurus, lucky numbers 6, 10, 23, and 41. Yellow is your lucky color. Kag sa mga Gemini naman, sa mga Gemini na tao Mayo 21 to Hunyo 21. Gemini, hindi pagpakapuhi ang kaugalingon sa paghimo sa mga bagay nga hindi mo makaya or hindi pa nimo mainsyendihan. Paado pareho lang na bala nga nag-yes ka sa boss mo nga obrahon mo na pero wala ka gali kabalo kung paano na siya obrahon kay man wala ka malang nagpamangkot. Kung hindi makaya, hindi pagpilita. Unless na lang kung may may alternative ka na. Or hindi gani, magpangayo ka sang bulig para nga mahangpan mo kung ano ang imo nga obrahon. Kay mabudlay na, basi maghimo-himo ka lang dira, nagsaulihi, maakighan ka pa. Na? Sige, sa mga Gemini, lucky numbers 9, 18, 27, and 33. Orange is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:39 na kita. Amo yan tong first part ang aton iya nga horoscope sa subong nga adlaw. Si Ma'am Baby Gregorio Yulo, salamat gid sa inyo iya nga pag-monitor
sa subong nga hapon. Sige, standby sa aton mga ka-aksyon, sa aton nga pagpanumbalik para pa sa nabil naton nga mga horoscope. Pride Barbie. Merry Christmas, everyone, from the Mayos of Rochester, Minnesota. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampa sa imo pet o kon magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox. Agod hindi na makalaton pa Mabalik sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod ini si Inday Ann. Okay. Uy, nabasa ko na lang imo nga sulat, ang imo nga message kagina. No, 7630. Nabasa ko ng imo nga ano ha? Mapamatian niya ko nuliwat. Okay. Nabasa ko ni no? Sa taga Minuyan da kay nga nagapamati siya kuno sa iya nga sulod kwarto kay nagaulan-ulan. No? Oh, galing kay wala ko na kumpleto kay utod. So, pasensya. Well, anyway, thank you so much lang sa gihapon na. Ha? Sige, asailuhan nato ng mga Cancer. Sa mga Cancer, na tawo Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Sa mailo nga magpangita sa nga iban nga bagay. Hatagan atensyon ang mga bagay nga may ara na ikaw. Tutuki ina bala. Kay labaw pa sina ang mangin resulta sa imo iya ginapangita. Sa mga Cancer dira, lucky numbers 5, 13, 34, and 41. Pink is your lucky color. Para naman sa mga Leo na tawo Hulyo 23 tubtub Agosto 22. Leo, mangod sa isa ka malapit nga abyan, makakilala ka sang babae o kung lalaki nga amo ang magabaw. Magapapitik. Magapapitik sang imo yang nga kurason. Sana all ma-in love. Diba? Everyday in love. Sige, sa mga Leo dira, lucky numbers 9, 17, 24, and 38. Brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo na tawo Agosto 23 tubtub Setyembre 23. Virgo, hindi dasig
ano tawag rin gani? Balang bag-o ka palang gani nakapanugod. Do hindi ka na maganahan. Tungod kay may nabatian ka dira nga istorya nga mga negative. Ay, kung amo nang imo nga mga mindset, hindi mo gina malabot ang imo nga handom. Gani anuman dira nga mga challenges, hindi magpadala-dala. Ipangamuyo. No? Ipangamuyo. Magpakabako. Kay sigurado, malampuwasan mo gitina. Sa mga Virgo, lucky numbers 10, 23, 37, and 44. Jade green is your lucky color. Para naman sa mga Libra, natawo si Tiamre 23, tubtub Oktobre 23. Mga Libra, magsalig, no? Magsalig sa anuman nga hitabo. Bangod sa ulihi, makalabot kagid sa luyag nimo pakadtuan. Ang ginasiling, trust yourself and also trust the process. Abudlay nang madugay man ina, pero for sure kung hindi ka magdulaan sang paglao, sige lang, imo gina makuha ang imo iya nga handom. Sa mga Libra, lucky numbers 2, 13, 25, and 33. Maroon is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio. Mga Scorpio na tawo Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Scorpio, hindi pagpatam itutok sa isa lang kabagay. Kay basi ang iban dira, mabaliwala mo na. Ang kapisan, naggamay nga paghangop. No? Nga hindi tanan imo makuha sa isa lang kapisok sang mata. For sure, mausoy mo gid ang kaayuhan. Sa mga Scorpio dira, lucky numbers 15, 27, 35, and 40. Green is your lucky color. Kag sa mga Sagittarius naman, natawo Nobyembre 23, tubtub Desyembre 21. Sagittarius, makakilala ka sang tawo nga sa ulihi, amuning makahatag sang kalipay sa imo. Siya ang magaserbi nimo nga guide, no? Kung ano man dira ang imo yang mga goals in life. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 7, 19, 27, and 32. Violet is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:53 na kita. Amo yadto ang aton iya nga horoscope para sa subong man nga hapon. Si 4899 Hamblia Tamya ko family Montano, Arian Ligalia. Sige, salamat sa imo Arian. Si sino pagid ni? Si 0883 always naka-tune in. Si ang family Domyo. Ma Monica, Baby Girl, sino ni? Lexus, Sandra, and Abilin of Barangay San Teodoro sa Binalbagan. Junjun Lambatin, Domyo, Galia. Sige. Thank you so much, Gid. Sa iba nga doon, malang-alang kung mabasahan. Anyway, salamat gid sa gihapon sa inyo, no? Sa inyo nga pagpadala diri sa mga mensahe, no? Nagapakita lang na nga padayon ka mo, no? Tutok sa amon, na-appreciate gid na namon. Okay, si Sir Jose Melo sa aton Facebook Live. Salamat man, no? Taga Binalbagan. Sige, mayong hapon lang dira sa imo. Kag si Nathalia de la Cruz. Okay, antes man, kita na sa aton nga Bible verse of the day. Gikan sa 1 John chapter 1
verse 7. But if we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship with one another. And the blood of Jesus, His Son, purifies us from all sin. I can't say goodbye to you. Yes, salamat gid sa aton mga ka-aksyon sa pagupod sa akon sa Biyernes nga edisyon sang This Is My Life subong mga adlaw sang Disyembre 23, tuig 2022. Sa mga ka-aksyon naton, I know that you and I halong-halong gid always. Sa liwatan yung ka-aksyon sa subong iyang hapon. Hindi naman yung alaga din si Inday Ay. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Champion Superpower with